Hello, good day, mayong adlaw. Once again, this is Boom Bam Marilo TV saying good day, mayong adlaw gid sa aton mga pinalangga nga mga kabomba. So ari naman kita sa mga nagliligad nga mga inadlaw, nagtrending ang balita dito sa probinsya sa Iloilo, nga ang isa ka asawa nga may bana nga siman, ginbaylo lang niyang yabana sa trabahador sa arosera. Ang pamangkot mga kabomba, nga ginbaylo ni Inday ang iya mister nga siman sa isa lamang ka trabahador sa arosera. Ano gid bala ang rason? Gani ato ni dramahon, so watch it. A few moments later. Oh, baby girl, mamangkot lang bala ako kung tani sa imo. Ano ina, baby boy? Kwan. Nga hindi ka pa kontento sa imo bana nga siman. Nga ako gid ang gusto mo. Kwan abi. Nami kagid kay kanami sa imo magaling. Gali? Kabalo ka, sagad ako magaling kay sa arosera ako nagaobra eh. Trabahador ako sa isa ka sikat diri nga arosera sa amon. Ay! Tingala ko man gali. Tingala ko nga kanami sa imo magaling. Nagalilibat kina nga akong mata kung galingon mo ako. Kwan. Amo gid na kami nga mga nagatrabaho sa arosera. Ginagaling gani namon sang pino ang humay. Ikaw pa yan? Ay, gali ka. Natingala gani ako sa imo eh. Kung tani, hindi ka lang manugid sa bana mo nga siman. Siyempre. Hindi ka na ko manugit sa iya, no? Sekreto tarang ini nga duwa. Maayo man kung subong sina. Gusto ko nga sekreto tarang ini. O gani mo kanami sa imo kay naintindihan mo ako. O di ano pang ginahulat mo? Galingan na ako. Ha? Galingon ta ka? Oo. Sige na, mauba ako. Kadasig sa imo mag-uba? Ano pang ginahulat mo? Galingan na ako. Sige, galingon ko ikaw. Are. Kanamigid alukan sa imo mga bibig. Sige lang. Lain ka gid sa siman. Kanamigid ang trabahador sa arosera. Karon, ari na. Maplastar kita diri. Sige. Maplastar kita diri. Karon, galingon ko ikaw sang tudo-tudo. Hindi. Kanami gid sa imo magaling. Lain ka gid. Kanami sa imo magaling. Man, galingon ko ikaw tudo nga daw humay. Animal gid. Wala gid makatawag ang akon asawa ba? Sako gid siguro sa iya obra dito sa Iloilo. Samtang ako, hari ako diri sa lawod, nagapautaw-utaw lang nga nagasakay sa barko. Wala gid makakontak ang akon asawa. Ay, nahidlaw na gid ako sa iya. Wala gid siya makakontak sa akon. Ginkapoy gid ako sa paggaling sa imo. Ako man. Kakapoy man pagaling. Gingaling mo gid ang akon man eh. Sige, sikreto talang ini ha. Sikreto talang ini. Oo, kita lang gid sining nakabalo. Kag wala na sang iban pa.